Mayor Jerry Treñas nagmando sang investigasyon sa issue sang ginaaligar mercy killing sang mga ido. Kag alkalde, ginkalipay ang resulta sang road clearing operations sa syudad sang Iloilo. Mga naga-illegal parking kag nagasablag nga mga motorsiklo ang ginpangkuha sang PSTMO kaupod ang Task Force ASISU sa Barangay Boulevard Molo sa nagapadayon nga road clearing operations subong nga adlaw. Sa pagpatigayon sang clearing operations sang Iloilo City Government, ginasigurado nga mahawanan ang dalan kag ginachekyar man ang mga nagabalik nga obstructions o kon illegal parking. Masubra isa ka semana pa lang sang nagsugod ini. Apang ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang resulta sang operasyon. It has been doing well. I am very happy about the clearing operations because the roads are really for the cars and the bicycles and the motorcycles, and they are not for selling our wares. No? May lugar na. Amo na gani nalipay ko ang aton markets ipakayota. There will be space for everyone. Parehas ang central market halog na mo. Kung magsulod ka da, kung makayo na hopefully mabalik na ang tao dira. Pagka ang ara sa dalan, may lugar na para dira nga dira man sila mabaligya. But the roads are not for selling our wares. Sa karon, non-stop man ang clearing operations ng PSTMO. Agud makuha ang mga nagasablag sa dalan kag mahawanan ang palibot sang syudad. Ilabi na sa mga mayor nga dalan. Si Attorney Hill, gani katawag naman siya subong. Kaya may ginaagyan doon siya nga dalan bala sa Sinikkoy. Di inalikramo ya permi nga pagkatapos ang clearing, balik naman. So we just have to do this every day. No? Ang isa nga ginaagyan ko dira sa Rizal sa likod ng Terminal Market, nag-clear na. Pero makitaan mo man nga may ara mga nagabalik-balik naman. So we just have to do it every day. Ginapangabay man sang lokal nga panguluhan nga magsunod sa traffic rules kag iban pa nga mga ordinansa sang syudad. Ini nga mga lihok sang Iloilo City Government ang kabahin lamang sang madamo pa nga programa ni Mayor Jerry Treñas, may tinutuyo nga mas mapanami kag mapasanyog pagid ang syudad sang Iloilo. Nagmando si Mayor Jerry Treñas sa Iloilo City Legal Office nga imbestigahan ang ginaaligar na tabo nga euthanasia o mercy killing sa pila ka mga ido sa Barangay Navais, Mandurriao. We will find out. No? I think Dr. Fortesa has already admitted nga ginubra nila, but we will have to find out whether that is legal under the circumstances. So, dutay naman lang ang ilang investigaran. Una diri, ginpabutyag ni City Veterinarian Dr. Tomas Forteza nga may emergency request ang Barangay Navais bangod sang kadamuon sang layaw nga ido sa lugar. Kag iban diri ang agresibo kag posible mayara sang rabies. Apang nagpanindugan si Mayor Jerry Treñas nga wala sang policy ang lokal nga panguluhan angot sa pagpatay sa mga ido, rason sang investigasyon nga himuon. We are trying to do our best, no? Balaan nyo, kadamo na gani isang ido ara dira, may nagabalata dira. We want to make sure as much as possible that we do not go to the extent nga mercy killing kita. Kaya sa masarangan lang, we know nga hindi man na total gid nga masarangan naton ang tanan nga mga problema sa tanan nga kabarangayan, but we try to do our best under the circumstances. Suno man sa alkalde, dapat nga mahatagan sang tsansa ang City Veterinarian Office para magpaathag. Bangod may mga sitwasyon nga kinahanglan sang euthanasia, ilabi pa kung rabid na ang ido. Sa karon, padayon man sa gihapon ang Iloilo City Government sa pagbulig kag pagtatap sa mga layaw nga ido sa syudad, pinaagi sa pagbukas sang dog pound and animal shelter. Iniagod mapasigurado man ang safety sa mga ido kag sang pumuluyo sang syudad. May programa man nga Adopt a Dog sa shelter nga bukas para sa mga responsable nga pet owners. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.